News Team. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, mekaniko patay matapos ginluthang kagabi lamang. Babayi pilason matapos ginuthang sa mag-utod niya sa kamaestro kag kafgu. Sa balita nasyonal, 23 kasay isang bakuna batok sa dengue ginatunan karon sang DOH. Grupo sang manunudlo, ginpakamalaot ang gulpi nga pagbalik sang face-to-face classes. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Lunes, Hulyo 18, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran, ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa This news sponsorship is Maayong aga mga ka-action. Good morning, Action Doors. Yes, good morning, Action Boy. Kag sa mga ka-action ta nga nagaupod sa aton subong via Facebook, YouTube, or website man dira. Good morning sa inyo tanan. Please like, follow, and share lang kita mga ka-action ha, sa aton nga FB Live. No? Kag happy Monday. And congratulations For? sa Pilipinas bilang nga team ya. Yes. Oh. First time Action Boy no nga nag-champion ang Pilipinas sa ano ganito? AFF. Yes, AFF. Women's Championship. Congratulations, Team Philippines. Ang ngalan nila Filipinas. Filipinas. Women's football ni siya. Yes. So amo ni silang team nga nakasulod sa World Cup eh. Pero first time in the history na nga isa ka team from the Philippines nakasulod iya sa World Cup of Football, of Soccer Football. Balo ka ang soccer football ning World Cup ni amo ning pinakasikat ni siya, most watch nga hampang sa bilog nga kalibutan, sports. Balo ka mag-football iya sa mga hari kag mga reyna, mga prinsipe katalanaw na iya mo. Erte, no? Pero amo ni siyang pinaka most popular sports in the world, ang soccer football. Yes. Grabe, no? Especially sa Europe. Pero tinadaan ko na Kita mo dra naghali ng mga best players and highest paid nga mga players. Yes, National like Boy. Cristiano Ronaldo. Biko Ronaldo Grava. Cristiano Ronaldo, grabe. Charot. Sila ni Kapatrol gali sa Lionel Boga, Messi. Messi. Sina gani na sa Brazil gani na sa Brazil ang player bla nila ang number 10 bra. Kilala ko si Ronaldo lang kag si Messi eh. Mo lang kilala mo. May isa pa rin na nalipat ko sa ngalan sa Kasi sa si Brazil. Nixon, hindi. Tahom. Nixon Tahom sa Ethiopia na Search gampa. tayo. Si Neymar. Neymar. Si Madera. Neymar Madera. Pero gali di ato yung action, ha? Ari na di sila. Di sila basta-basta, gali ya. No? Sige. Good morning na dira sa naga-monitor sa Facebook kag sa mga nagakapangapi dira nga mga ka-action nato na mayo lang nga pagpangapi. Lunes kita nga adlaw July 18. What is significant sa karon nga adlaw? Daw wala man no. Ang akon nga partner di sa una si Flor Lingamen. Birthday niya sa Happy birthday, Miss Flor Lingamen Carpio. Muna sa akon di pinaka-partner sa una gid sa newscast. Balita espesyal, no? So happy birthday sa imo dira Dr. Flora. Flora gid ito boy. Dr. Flor Lingamen Carpio. Happy birthday. Sige, sa naga-monitor dira sa Facebook, standby lang ha. Keep on sending your messages, kag comments, kag mga greetings. Pagbalik naton karon basahon ta na karon sa malambutan sa aton nga masarangan. Katahom.
Balitang Bayan Numero 1. Sa detalye na sa ato nagapanguna ng mga balita lokal, patay ang isa ka mekaniko matapos ginluthang sa wala pa makilala nga mga suspetsado sa Dalan Camonsil, Barangay Villamonte, Siyudad San Bacolod, pasado alas 6 kagabi gid lamang Hulyo 17. Ang biktima ang gikilala kay Jose Eduardo Buot, 37 anyos, temporaryo nga napuyo sa Barangay Villamonte, apang tumandok sang Rojas Avenue, Barangay 39, diriman sa Siyudad San Bacolod. Sunod kay Police Major Richie Gohe, ang hepe sa Bacolod City Police Station 4, 24 kamabasiyo sang bala sa kalibre 45 ng armas luthang ang na-recover sa crime scene. Naglawig sa masobra 1 ka minuto ang pagpaarak sang lupok kay Buot. Dunga pa ni Gohe, ginpark ni Buot ay motorsiklo agud kung tani abrihan ang gate sa compound sa din siya nagarenta sang gintiro sa mga suspetsado nga sakay sa isa ka auto. Nakadalagan pa si Buot apang bangod sang madamo ka pilas nga naangkon, natumba siya sa ilamunan sa kilid sang dalan kag ginbawian sang kabuhi. Si Buot ang nagtrabaho bilang mekaniko kada panag-iyaman sa isa ka car wash. Nagapati si Gohe nga tuman ang kaakig sa mga suspetsado sa biktima, bangod nga 24 gid ka bala ang gingamit sa pagtiro sa iya. Sa karon blanco pang kapulisan sa motibo kag rason sang krimen. Gina-review naman sang mga investigador sa Police Station 4 ang footage sa CCTV nga na-instalar malapit sa amo nga lugar. Pilason ang isa ka babayi matapos nga ginambush sang riding in tandem sa Barangay Orong, Siyudad San Cabancalan, pasado alas 7 sang gabi sang Hulyo 15. Ang biktima ang ginkilala kay Jenny B. Ninyal, 38 anyos, kag residente sang Sitio Manumbas, Barangay Carolan, Siyudad San Cabancalan. Sunod kay Police Lieutenant Jumel Salarda, ang Public Information Officer sang Cabancalan Police Station, ginsundan sa mga suspect ang ginasakyan nga carry ni Ninyal, kag sang pag-abot sa lugar nga wala sa nga pamalay, nag-overtake ang mga suspetsado kag tiro ang biktima. Sininyal ang intiro sa isa ka beses ang gunman niya sang ulihi ginkilala kay Mike Bromo, 28 anyos, iya katupad balay sa Barangay Carolan, Siyudad San Cabancalan. Nabaluan man sa kapulisan nga upod ni Bromo kag nagmaneho sang motorsiklo ay manghod nga si Noel Bromo, 25 anyos. Si Noel ang nadakpan sa hot pursuit operation sang kapulisan. Ginaprepara na sang kapulisan ang dokumento o ebidensya sa pagpasaka sang kaso batok sa mga suspect. Nag-attend kay isa aning suspect kag ang victim, pero sa ikadua kag katatlo wala na nagbalik ang suspect. Ginag-issue sang certificate to file action ang barangay, naging file niya isang nagliga. Ginkumpirmar man sa Cabancalan City PNP nga isa ka aktibo nga manunudlo kay isa ka CAFGU Active Auxiliary nga na-assign sa 94th Infantry Battalion sa Philippine Army ang mga suspetsado nga nagtiro sa isa ka babae samtang sakay sa isa ka carry nga multicam sa Sitio Malas-Malas, Barangay Urong, Siyudad San Cabancalan. Si Mike Bromo, 28 anyos, nga natudlo gunman, isa ini ka maestro. Samtang si Noel Bromo, 25 anyos, amo naman ang active nga CAFGU. Sunod kay Police Lieutenant Jomel Salarda, Public Information Officer sa Cabancalan TNP, antes na tabo ang pagpanglutang, bit-bit ang binangon ginsulong ni Mike Bromo si Ninyal sa ilang balay. Pagkatapos sa insidente, ginsapol sa barangay Santay Bromo kag Ninyal apang wala magtambong ang suspetsado sa ikadua kag itatlo nga hearing. Rason kung nga nagdesisyon ang barangay nga magpasaka sang kaso nga threat batok sa gunman. Duwa pa ni Salarda, mahimo nga magpasaka sang kaso ang nagtugas sang kaakig sa gunman. Preso karon si Noel Bromo samtang nakapalagyo naman si Mike Bromo. Nag-attend kay isa aning suspect kag ang victim, pero sa ikadua kag katatlo wala na nagbalik ang suspect. Ginag-issue sang certificate to file action ang barangay, naging file niya isang nagligad kaso nga threat. After ni-file di mo siguro na akig pagkitang suspect. Ang kabahin sa pahayag ni Police Lieutenant Jomel Salarda, ang PIO sang Cabancalan City PNP. Sa iban nga balita, lokal, pilason ang apo matapos ginbuno sang iya lola sa Sitio Apitong, Barangay Biao, Banwas ang Binalbagan, pasado las 3 kahapon, nagligad niya Hulyo 16. Ang biktima ang ginkilala kay Ronel Ripore, 29 anyos, samtang suspect naman ang ginkilala kay Gloria Galarga, 70 anyos, kag parehong residente sang Sitio Apitong, Barangay Biao sa mga Banwa. Sunod kay Police Major Elinde Ribosquillo, hepe sang Binalbagan Police Station, nakainom na si Ripore sang nagpadulong sa Tiangue
nga ginapanag-iyahan ni Galarga kag nagpamilit nga magbakal sang ilimnon. Dugang pa ni Rebusquillo maghimo natak-an si Galarga sa apo sini nga tuman kasabad labi na ako nakainom. Nagalalisay ang biktima kag suspect kag gulpi na lang nga nagkwa si Galarga sang kutsilyo kag ginbuno si Repore. Nakaangkon si Repore sang pilas sa likod kag karon ginabulong sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Samtang nakapalagyo naman ang suspect matapos ang krimen. Prior sa iling biktima, nagadaw pulit na, kapulit, tapos mabubog ko, mapautang ko sa iling nun, kaya hindi na pautangon, so nagdugangan pag-ibig, nagbalik-balik ko no. Sa ito nga tinikaon daw, nairita siguro ang suspect, kag nakapuha sa isang kutsilyo, kag ginalik lang niya nag-handos, kag naibang pag-ibig sa likod. Kabahin sa pagpahayag ni Police Major Elender Busquillo, ang hepe sa Binalbagan Police Station. Ginkumpirma naman ni Police Major Jory Puerto, Station Commander sa Bacolod City Police Station 8 nga dead on the spot ang isa ka lalaki matapos maaksidente sa Lacson Extension sa Magsaysay Avenue, Barangay Singkang Airport. Walas 10:45 ang takna sang gabi sa tung Hulyo 16 Sabado nga adlaw. Ginkilala ang biktima kay Samuel Gustilo, 50 anyos, kag residente sang 96 Gonzaga Extension sa Barangay 28, siyudad sang Bacolod. Sunod kay Puerto, si Gustilo ang nagamaneho sang motorsiklo nga Yamaha NMAX kag nagabiyahe sa mga dalan sang ining nakabunggo sa kahoy sang eucalyptus nga rason sa iyas ni nga kamatayon. Palayag ni Puerto nga posible madasig ang padalagan sang biktima sang motorsiklo kag ini ang nakainom sang makahulubog nga ilimnon. Nasapuan patay ang isa ka 40 anyos nga amay sa sulod sa nga iya puloy-an sa banwa sang Binalbagan pasado las 3 sa nga Hulyo 16 o palas 3 sang hapon sa Hulyo 16. Sunod kay Police Major Elender Rebusquillo, ang hepe sa nga Binalbagan Police Station, naghikog ang biktima pinaagi sa pagbitay. Dugang pa ni Rebusquillo ang napatay ang ginaligar may problema sa paminsaron. Sadto ginabulong ang napatay apang bangod sa kipagaduhon, naguntat ng medication sini. Ginkumpirma ni Rebusquillo nga nakaligad ito'y 2021 na preso man ang napatay sa custodial facilities ang Binalbagan Police Station matapos nga ginlabo sini ang iya asawa. Samtang naaresto ang duha ka mga lalaki sa drug bypass operation sa Bacolod City Police Station 8. Mga 1:30 ang takna sang kaagahon kahapon Hulyo 17 dira sa may Araneta Street sa Manville Royal, Barangay Panucoy, siyudad sa Bacolod. Ang nagkalatakpan gikilala nga sa John Michael Enson, 20 anyos, Jordan Narciso, 22 anyos, lunsay ginakabing street level individual, kag mga residente sa Purok Dubai, Barangay Tangub, siyudad sa Bacolod. Nakumpiskar sa duha ang anom ka sachet na suspetsuhan shabu, may kabugaton nga 3 gramos kanang balor sang 20,400 pesos. Nahuno na karon ang mga natakpan sa Police Station 8. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:14. 23 kasahi isang bakuna batok sa dengue, ginatunan karon sang DOH. Samtang grupo sang manunudlo, ginpakamalaot ang gulpi nga pagbalik sang face-to-face classes. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sang Aksyon Balitang Bayan numero 1. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag.
Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Pag-champion ang ginamit mo. Oh, good morning na dira, no? Kay Dennis Richard Tibor Roma. Aga pa si Toto Dennis. Nagpaarak sang iyang greeting. Morning Densa, no? Kay Kurt Nathaniel De La Torre sa Purok Duluna, Nasyenda Guba sa Central Maaw. Yes, good morning dira sa inyo mga taga Central Maaw, Barangay Don Jorge Araneta. May aga dira sa inyo. Sa pamilya De La Torre dira, good morning. John Vicente, ginagreet niya man ang family niya sa Himamaylan City sa Barangay Carabalan. Yes, good morning. Sa inyo gigali ni Action Doors, no? Si Neymar, mali ko sakto Si Migo Tawan Bolgalio, morning dira sa may Las Vegas, Nevada. Kag si Madam Alma Alvarez Galio, nga nagaplano mabakal sang UTB, nga salakyan ko na. Pagkatanong ta ka Black Action Doors, kay kung magustuhan mo, basi masupot-suputan, tabaklan ta ka. Sa ano? Sang UTB. Matali, check ko na gani kung nanungin na siya. Hindi ATV? Hindi UTV. Tanaw ko rin sa imo, kay basi type mo bala? Sige, bakal din buwas. Kung mataypan, kung mataypan ko, buwas Color lang problema ta. pagkuha na yung cash. Color na lang problema. Color. Color lang, yung choice of color na lang, okay? Yes. Kay Miss Homa Lumena, good morning. Kag Action Boy, birthday gali subong ni Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana. Ay, birthday gali. Inatamyaw siya ni Sir Rupert Gallio. Morning na sa imo, sir, no? Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, ang PIO sang Bacolod City Police Office. Yes, i-greet at siya karon on air, Action Yes, Boy. okay. Kay M. Saboso, good morning dra. Good morning, no? Mami Kagawad, M. Ems. Saboso. Yan din yung barangay ni Saman. Ha? Siling sa iba, yan din sa barangay Kagawad man. To be pa lang. Yes, to be. Manog. Che Zamora, morning man. No? Si Marte Artesano, monitor from Barangay Akun Purok Mahogany, Tabugon, Cabancalan City. May aga. Sige, Action Doors. Neneng Lisa Pedero, good morning man. Araman si Ana Sinoro, good morning. Jocelyn Sugdon Marquez in Camina. Good morning. Dra naman sa may banwasang Don Salvador Benedicto. Kay Evelyn Sinaon, good morning. Monitor lang kami sa Purok Gaysano Alihis. Tamya ko lang si Lani Kagleni. Hulagay ni Guray, no? Kala mo kung Julagay. So, Hulagay ang ilapilyedo. Kay Zenaida Palo, good morning. Shout out sa pamilya Palo and the safe flight. Sa sister nga si Josephine Lacson and brother-in-law nga si Rodolfo Lacson. Pakadto sila sa New York. Ay, New York! Si Josephine Lacson gali sa New York ni siya. Yes. Nag-greet mo natin sa kung gisa comment mo na sa gisa sa aton, di mo? Gani man, no? Josephine Lacson. Sana Sige, all, kapag have New a York. safe flight to I'm living today. Amo na yung yan. I got to be a part of it, New York.
New York. Bongga. The city that never sleeps. Yes. New So, York. Good morning. Sana all naga pa New York Action Boy. Kay Maria Lobaton. Uy. Ay, yuhu, kagapon sila team building. Sang the other Or day sang pa. Sabado? Sang no Friday pa to sila. Ay, bongga. Kaya natapos Sige, siguro kapon Mayo kay successful ko ng ilang team building. Congratulations sa mga Yes, MASCOM officers. Mascom Society. Yes, sang UNOR. Dads Aberia, good morning. Dahil sa may barangay Sumag, kanami sa inyo uniform. Salamat. Sige. Yes. Boss, lainunta naman Lain naman ang uniform ta para para lain naman. Kaya lain man suliton talaga. Gamit. Okay. Athea Kim Ating Iriman, good Ating. morning. Dahil sa may Nagagating. Mursha. Ano niyang kay Dennis na kanta yung Action Boy nga in New York, Rio, Tokyo. Ang botan nagyaya. Sa 1924 pa na guro yung kanta. Ay, kalay. Richard Artisola Alfiere, morning man sa imo. Araman si Ma'am Vanessa Mayo, nagamonitor siya. Ay, good morning. Morning sa imo and my buddy, Dr. Matt Mayo. Yes. Good morning. Si Ma'am Luing Melos, araman, watching lang siya, no? Yes, Ma'am good. Luing, morning dra sa imo. Kag kay Chay Indring, da regards ko na kay Chay Indring, ano? Yes. Chay Indring. Good morning. Kag dra kay Teresa Linaha Kayaw, mag-agaman. Si Kagawad, Guro Imbong Jukampo, ipakabugtaw ay. Gani man. Ba siguro namin ang tulog ni Kagawa. Kabugnaw nga daan sa nga panahon. Oo. Dira sa Barangay Maaw, may aga dira sa aton nga mga naga-monitor. Yes. Basta sa alas 7, pagod sa Kagawa. Sang akong friend si Karen Espileta daw naga-message sa gabi sa akon nga good evening. Sa ko masabat balaki daw na temprano pa kabla nagtulog ako. Wow. Hindi pa ako nag-sleep. Kaya para nga maka-prepare ko na next morning bala. Bago dan uniform. Bongga. Gusto Tudutayan pa na ma. Ano? Malate. Ay, dutayan ka pa malit. Pero at least wala ka na late. Wala, Dutayan wala. lang. Naabtan ko pa ang una sa aksyon, una sa bakul. Wala, yung si Action Boy ka basher si mo. Una sa action. Una sa Kita action ko sa git bakol. pagkadlaw ni James mo. Ay, kalay. Si ating kuno na Happy, may siguro gift si- gini sa akon kay daw very consistent sa iya. Abaw. Oh. May taga ako ni Dennis kuno si ating sang gift. No, Kay sana daw, all. very consistent sa iya. Standby na sa aton mga balita national. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kaya kaya tumakami nga pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:27. Sa detalye na sang mga balita nasyonal, may 23 kasahay isang bakuna para sa dengue ang inatunan sa karon sang Department of Health kadungan sang padayon nga pagtaas sang mga kasong ginatapikan sini sa bugos nga pungsod. Ginpahayag ni Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere nga ang 23 ka bakuna ang yara sa emergency medicine list sang World Health Organization. Wala naman gimensionar ni Vergere kung kalakip diri ang kontrobersyal nga Dengvaxia nga ginaduso sa pila ka health sector. Ginpahayag damlag lang ni Vergere nga isa sa mga ginakonsiderar nila ang Dengvaxia apang kinanglan diwat magpaidalom sa maidid nga pagtuon. Sa kabilugan may yara sang 64,797 ka kaso sang dengue na ang narecord halin Enero 1 tungtong Hunyo 25. Mas mataas ini sang 90% ikumparar sa na-report nga 34,074 sa amuan nga panahon sang 2021. Ginpakamalaot sang grupo sang mga manunudlo ang Department of Education o kon DepEd sa gulpi nga pagbalik sang face-to-face classes sa bulan sang Nobyembre. Suno kay Vladimir Ketua sang Alliance of Concerned Teachers kon ACT, ang plano sang DepEd ang sa pagpanguna ni Vice President Sara Duterte ang isa ka recipe of disaster. Pagpahayag ni Ketua, delikado ang tikang sang DepEd nga ibalik ang 100% sang estudyante sa sulod sang classroom bawod wala pa sang naplastar nga mekanismo para sa ilang proteksyon kag ikaayong lawas. Ginakabalakan man sang grupo ang ginaligar terrible kag unsafe school system bawod sa desisyon sang DepEd. Nagapati ang Alliance of Concerned Teachers nga hindi nagakaigo ang pagsuksok sang face mask para maproteksyonan ang ikayong lawas sa mga estudyante sa pagbalik sang klase sa bulan sang Nobyembre. Suno kay ACT Chairperson Vladimir Ketua, wala natumod sa mando ni Vice President Sara Duterte ang standard para sa classroom ventilation nga kinanglanon agud masiguro nga wala sang virus nga magtiner sa sulod sang hulot-bulutuan. Dugang pa wala man nabutang sa mando ang hand washing facilities o kung tayuyon nga water supply kapag butang sang clinic kag nurse sa kada bulutuan. Ginakabalakan naman sang grupo sa mga manudlo ang tiyon nga mag-anunsyo ang DepEd nga wala sila sang salabton sa kung anuman ang matabo sa mga estudyante kalakip na kung matapikan sang COVID-19. Ginaduso sa karon sang Department of Health kon DOH Officer in Charge nga si Maria Rosario Vergere ang pagpahamtang sang vaccination sites sa eskwelahan para mapataas ang kadamuon sa mga bakunahan kag bilang preparasyon sa nagahilapit nga face-to-face classes. Magluwas sa eskwelahan luyag man ni Vergere bilang pamuno sang National Vaccination Operations Center nga magtukod sang bakunahan sa mga factory, simbahan kag merkado. Ginklaro niya nga hindi man paggamiton ang pagbakuna bilang requirements para makasulod sa eskwelahan, labi na kag naibaluan niya nga may mga ginikanan sa gihapon nga hindi luyag pabakunahan ang ila kabataan. Suno kay Vergere ang dapat himuon sang gobyerno ang mga paghatag sa insentibo kay inganyohon ang mga ginikanan kag guardians kag sigurohon nga may luwas nga palibot para sa mga kabataan kung diin sila magpabakuna. Samtang ginpahayag ni Vergere nga ginbato niya ang appointment sa iya bilang DOH OIC agud mapadayon ang trabaho sa ahensya kag may magapamuno. Naglambot sa 1.3 milyones ang mga bago nagparehistro nga botante sa pungsod. Suno kay Comelec Acting Spokesperson John Rex Lodianco,
863,078 sa bago nagparehistro ng edad 15 tubtub 17 anyos. Samtang 435,266 naman ang nag-edad 18 tubtub 30 anyos kag 72,249 ang nag-edad 31 anyos pasaka. Sa kabilugan, 1,805,272 ang aplikasyon nga ginaproseso sa COMELEC, kalakip na ang mga application for transfer. Suno kay Laudianco, nagapadayon sa gihapon ang ila preparasyon para sa Sangguniang Kabataan kag barangay election sa Disyembre sining tuig. Ginmanduan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Department of Transportation ngaliwat makikinegosasyon sa China agud pondohan ang 3 kadalagko nga railway projects. Ini ang mando ni President Marcos matapos ginpahayag ni Transportation Undersecretary for Railway Cesar Chavez nga nag-isol ng China sa loan agreements para sa Subic-Clark Railway Project, Philippine National Railway Railways, South Long Haul Projects kag Davao-Digos segment sang Mindanao Railway Project o MRP. Suno kay Press Secretary Trixie Angeles, luyag sang presidente nga makahimo sang mas madamong investment sa rail transport. Sa pahayag ni Chavez, ginsiling-siling nga pondohan kun tani sang China's Official Development Assistance o ODA ang loan agreement pero wala na nadayon. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:32. Dira kay Gracia Hareta, good morning anay. Kag kay Michelle Barayoga, kag ni Mesha Roques, mag-aga. Christine Menyes Villalobos, good morning. And happy birthday kay Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana. Yes. Karon nga daw. Happy birthday. Happy birthday, Colonel. Kag ang panamyaw special helin kay Roberto One Ball Gallo. Standby na sa Action Hot Report second portion upod Action Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition upod yapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Life Extension.